Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:38. This time check is brought to you by ACS So certified, world-class quality. Ang ining oras is brought to you by The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ngayong gabi naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line karon nga adlaw Miyerkules kita, Abril 15, tuig 2020. Action Firing Line. Sa ngalan sang ini-regular anchorman aksyon na Brian Morden, temporaryo kita nga mga talos sa karon iyang Miyerkules, tubtob kita sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Sa aton mga kaaksyon nga nagatutok na via Facebook Live, kag subong man sa YouTube, kag sa mga naga-upod karon nga gabi paagi sa ila sining nga mga mayong gabi gid sa inyo sining kag welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Action Firing Line. May pila ka mga lugar diri sa palibot sang Metro Bacolod nga nagtupa yang ulan. Dito sa amon sa area sang Granada, no dira sa may Patricia Homes, nagtalitilang pero may pila ka mga lugar nga medyo nagdamol-damol ang pagtupa sang ulan. O galing ti dali man lang. Action Firing Line. Ibalaon naton ang sa palibot sa probinsya sa Negros Occidental, kumustahon ta ang lakat sang panahon. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Let's have action gani Republika gikan sa PDMP. Action gan mahinggap iplis kamin. Mayong gabi Action Art no kag sa aton mga listeners. Ari yatag naton lakat sang aton nga chimpo sining gabi Miyerkules kita karon Abril 15 tuig 2020. Ang pagtupa kag ina sang ulan inang umalagi Action Art no inang isolated lamang. Tuga ina iya sang northeasterly surface wind flow dito sa babaw nayon sa Luzon kag nalapkutan man kita diri sang cold front nga
dito sa Japan pakalapot diri sa iban nga bahin sang nasidlangan sa Kabisayan kag nalapot kita. Daw mga alas 5 lang gid kagina, pero pag lantaw naton ginpadalagan naton ang satellite imagery, nagtinaw dayon ang Negros Oriental kag Occidental, no, ang Negros Island Archipelago. Umalagi lamang to kay tungod nga mapaang man ang baybayon subong summer season ta, ang surface stuff aragid, no, may mga dala nga water vapor, pero wala kita impinding El Nino sini nga summer season. So sa Kabug-Usan Action Art, ang kondisyon sa aton nga klima amuning ridge of high pressure area perti kapaang nagaapekto dito sa naminhan sang Luzon. While ang Metro Manila kag ang iban man nga bahin sa aton pungsod Pilipinas may pag-uum-guum ang kalangitan, pag-augdan ini sa may naligwin nga mga pagulan. Nga tuga ini sang localized thunderstorms kag may ara nga kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa nabagat na nasidlangan pakadto sa naminhan nasidlangan o kon southeast to northeast naga-impluwensya dito sa naminhan sang Luzon nga may kasarangan nga kadagatan. Kag may ara man nga mahinay hasta sa kasarangan man nga hangin magahali naman iniya sa nasidlangan pakadto sa naminhan nasidlangan o kon east to northeast ang mag-impluwensya sa iban nga bahin sa atong bungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag panaog kita diri sa aton lokal nga forecast, particularmente sa aton probinsya, may pag-uum-guum man ng aton nga kalangitan, may naligwin ini nga mapagulan aton mapatyagan sa Kabug-Usan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang siyudad sang Bacolod. Kag makabatyag kita diri sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin nga halin ini sa nasidlangan pakadtuman sa namin nasidlangan o kun east to northeast maga-impluwensya sa Kabug-Usan sang isla sang Negros. Kag ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin lang sa gihapon nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Sang alas 3:17 sining nga hapon nagtaob sa 1.4 metro ang takos sang kadalumon ang hunas magabalos. Alas 12:17 karon sa kagahon o kun sa tuwang gabi sa takos nga 0.2 metro ang kanabuhon kag alas 5:55 sining nga hapon nagtunod si Haring Adlaw magabutlakin siya alas 5:33 buwas sa aga. Subong ari kita 26 degrees Celsius o kun 69.8 degrees Fahrenheit. Degrees Celsius, no? So, amo ni Kabug-Usan sa aton lakat nga tiempo sining nga gabi, Action Art. Aha. So, ang pag-ulan to kay na, temporaryo lang to o kung dali lang to? Umalagi lang yun, naligwin, oo. Ginpadalagan naton, ginang aton nga kursor. Pagkalampuwas alas 5, wala na siya. Nadula na siya dahil nagtinaw na ang Negros Island Archipelago. Dawari lang di siya sa central, no? Central. So, nasakop ang Bacolod. Other parts sang naminhan sang Negros. Down dito sa mga somewhere dira sa Himamaylan, Kabangkalan. So, umalagi, ha? Nipis katama, no, tulod dali. Galing ang monong problema, aksyon gan, ang moning manipis, wala kang moning nga ulan, nga porting tagitis ang init, ang resulta, ang epekto, sinabalatian, gid? Namna, no. Kalabanan, namgid basta summer season. Kay di mapaang ang hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko, di may interaction sang cold dry air kag moist cold dry air kag warm moist air, no. So amo na may dala nga water vapor makatugas ang cloud formation ulan nun niya pero hindi tanto, umalagi lamang o kon pagtulutaliti. Okay, sige, action gan, no. Pero ang init, ang temperatura ta today, pila ang na-record nyo? Halin kag ina sang kaagahon 25 hasta sininga ugto hasta sa 34 o kunara sa 77 hasta sa 93.2 degrees Fahrenheit. So 34 daw sakit-sakit na.
Kalabanan ta normal ari sa 32-33. Sige. Action Gun, salamat gid. Okay, thank Mayong you. gabi. Aksyon gani Republika sang Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Ang nabatyagan nga pagtupa sang ulan diriya sa Metro Bacolod ang tuman kadali gid lang nga pagtupa sang ulan ti manipis mga pila ka area amo tong delikado kon naigo o nabasa ka sang taliti. Kay laban ginina sa trangkaso o kon balatian. Action firing line. Kon nagasikmuro kasi na ti kalamay mo gid, no? Kumusta ang aton sini mga frontliners, ang usbong sang semento, ang usbong sang duta, ba tuman kadelikado. Action firing line. Ginabuksan tanag karon na gabi nga aton sini nga text hotline sa pagbaton sang inyong mga mensahe padala lang sa 0938-225-5017. Again, ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Action firing line. May available man kita nga chatroom dira sa Facebook Live, kagamo man sa YouTube, pwede ka mo makapadala sang inyo mga mensahe. Action firing line. Anong madalag ko naton nga balita nga tutukan karon nga gabi? Parte ini sa naunang nga adlaw sa ginpatuman kag may ara no sang mga pagbag-o sa regulasyon kapin pagid sa quarantine pass, no? Ang Inans Community Quarantine, ang quarantine pass ti may ara na subong sa mga numbers nga dapat sundon ina, no? Nga amo na ang pwede lang makagwa umpisa karon nga daw. Action firing line. Ti man, kundi nagjutay man lang ang nagalalagaw sa dalanon, dinalagan nga salakyan, kag problema sang o reklamo sa mga BPO, mga call centers, angot sa pagpangdakop sang LTO. No? Aparte iya sa sining mga kolorom nga mga van, nga ti among ginhire iya sa mga call centers, ay abaw, nagdangat sa huol o nagresulta sang huol sa pila ka ma-empleyado na resolve na ini nga issue karon nga hapon. Action firing line. Maging kasugtan na sila. Now, diri sa Bacolod City, hindi lang aktualing LTO ang nag-operate. Ang taga Bacolod Traffic Authority Office, ang Traffic Management Unit, may mga operation man no nga ginpatuman. Would you imagine nga sa sining operation nga ginpatigayon sang Land Transportation Office kag subong man bitaw kag TMU, ti may mga nagkaladakpan, ti kung kulurom kang balayran mo 200,000 ang pinalidad. Action firing line. Pila pagid karon ka ma-update sa Provincial Capital kag City Hall, pero unahon ko lang kaya rin na sa aton nga linya si Police Lieutenant Colonel Luisito Asiboche. Action firing line. Ibaloon naton siya may dinakpanay magaling bitaw pertik damo man tricycle da subong sa ilaho. Online sa firing line. Antes nga tuwan ang pila ka mapambukas naton kag mga pila ka madetali pa sa aton talakayan karon nga gabi. We have Police Lieutenant Colonel Luisito Asiboche on the line, sir. Maayong gabi sa imo. Sa mga tagpalamati po natin, sir. Salamat kisa time. Ginauna talang ka, sir, ay nga medyo sako kasubong. I-check ko lang, damo mga nagkaladakpan, kag mga nasitaan sang imo sining nga mga personnel dira sa bitaw kag TMU, nga mga tricycle. Iya, sir, actually, no, sa simula nga nung nagkaroon tayo ng mga problema sa palengke, ang ginawa natin, gin-pull out natin yung mga iba nating enforcers dala sa mga border controls natin, ginbutang natin dala sa mga palengke. Tungkol sa nakita natin ang social distancing, pertikid noon nagka-problema tayo. Kasi ang mga tricycle nagdamugid. Hindi natin mabalan kung ano rason. Kada ang nangyari, ginmanduhan tayo dayo ng ating city director, kada nga ang chairman ng IATF, na mag-conduct tayo ng operation. So, as a result, damugid kami nadakpan, sir, ano, ang aming initial violation sa ila, ang ito nga yung Bayanihan Act at saka yung Section 5 ng Executive Order 26 ni Mayor. Okay. So nakita natin na damugid ang mga nagasilakay, tapos pag chinek natin sila,
ang iba ng mga dokumento, wala din sila may pakita. Wala ORCR, wala sila mga lisensya. That is why na-inimpound po natin ang mga salakyan nila, sir. So, ano matabo sini because kung nagalawig, kag kabay pa hindi maglawig, no, ining krisis ginatubang ta, ti paano nila ma-process ni mga dokumento nila, sir? Kasi ang nangyayari kasi, sir, ang iba naman, nag-process ng dokumento, especially yung mga ginagamit sa pangbiyahe. Pero ito ni sila, mga ano ni sila, mga kulurong pag wala dito na dokumento, gabi ay subong. May mga nadadakpan kami, sir, na ang mga isipon nila, ginagamit sila pangontrata. So, dinabiyahin, kasi subong, mas takugit ang nagiging income nila. So, masyadong nagpangontrata sila sa una. Magsakay sila ng 2, 3, makabato lang sila 30 pesos, sakto nila 10 piso, 15 pesos. Ngayon, ang sukot nila sa isa katao, nasa ranging 50 to 100 pesos. Grabe So, man. binabato na lang ng pasahero tungkol sa wala man sila masakyan, sir. Okay. So, amo na mga rason kung ang nag-operate kita, no? Ang pwede lamang nga makalabay, nga mga tricycle nga bisan posible way dokumento kung may emerensya. Isa ngayon, Tani, hindi namin pinapansin tungkol sa ginagawa naman means of transportation, ang tricycle, basta ang amon lang, butangan lang ng private na ang kanilang motor, pwede na ibiyahe tungkol sa wala sa lakin. Kaya lang, sir, ito nga nakita nga natin, na ginaabuso naman ang ating sitwasyon subong, ang crisis. That is why nga na minanduan nga kami ng aming city director na check-in kung nagadamo naman ang mga gabiyahe. So yun nga ang nakita namin, na-find out namin na ginagamit ang mga salakyan, biskan mga kulurong, mga wala papeles, ginagamit nila para makabiyahe sila kag makalagaw pati sa siyudad ng Bacolod, sir. Okay. So, ining dinakpanay subong, nagalaom kamo nga maghabulig ini para nga at least hindi na magpangisog pang iban dira nga maghala kagwa kang magbiyahe. Yes, sir. Dahil sa makita niyo, sir, dahil po na napatiyan sa inyo kanina, nagkaway din tayo nung magkaroon tayo ng massive apprehension. Tungkol siya nung nagkaroon tayo ng apprehension, tapos ginugangan pa ng number coding ng ating quarantine pass, nagtaway naman diwat ang ating dalan. At kagina nga, naglibot ko, as compared sa itong nagliligid na last 3 days or 2 days natin, napakataway po subong, napakataway, kag nagbuhinggid ang mga salakyan subong, sir. Sige. So, may pandam kaliwat, Colonel, or mensahe sa iban pa nga basi may plano galiwat magpangisog nga magwa kag magbiyahe apisar sining ginapatuman karon sa City Government of Bacolod nga extension sa enhanced community quarantine. Yes, sir, sa liwat, sa mga pumuduyo natin na gusto pag magbuwa, kahit meron tayong ginapatuman subong na executive order ng ating mayor kag ang ating bayanihan act, na dinigin kanay sila magbuwa tungkol sa subong. Ang ginahimo naman natin, hindi lang para sa atin, kundi sa tanan man sa atin, para maiwasan natin ang paglapta itong sakit na kina-encounter natin subong. So, stay na lang po sa balay, at huwag na po maggawa dahil kung maggagawa kayo at makita namin na may violation man ang inyong salakyan, hulihin din namin kamo pag-i-impound namin sa bitaw po, sir. Okay. So, pila nga niliwat to ang total na from the very start nga nagpinangdakop kamo hasta subong, sir? So, starting po nung April 7, hasta subong, sir, meron na po kami 189. 189. So, 189 penalty, pila ni balayran nila, sir? Hello, sir? Pila ni balayran nila nga penalty? Bali, sir, lang naman po, barato man lang po, sir, kaya lang ang lang po, yung no NTOP at saka yung kolorong, yun lang po ang medyo bugat-bugat na penalty. Yung Jesus. no business permit natin, operators permit natin, 1,500 po yun, plus pa po yan kung ano po yung mga violation nila. So, umaabot din po ng pinakadako sa 1,200 ang ginabaydan nila sa violation po nila, sir. Pero pwede nila mabayaran if in case nga madakpan sila kag gusto nila magbayad sa penalty. O, pwede po, kung open po ang new government center natin ng City Hall, tungkol sa doon po sila mabayad sa City Treasurer's Office, Okay. pag i-present lang nila sa amon ang kanilang resibo na nakabayad na po sila. On that note, Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, salamat gid sa time. Good evening. Salamat po, Action Arrest Mayang Gabi.
Action firing line. Nagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw, abi ko ni LTO lang ang gulpiada nga tuhaw diri sa Bacolod, although nga tinagligad pa ni, antes pa man mag-umpisa ang ginpatuman enhanced community quarantine sa Bacolod, ini sila nagbulig ng LTO man mo, nga nag-check up sa mga buses terminal, no? Sa mga bus terminal, naglantaw sila kung bala ginasunod ang distancing or prior pa gani, no? Sang General Enhanced Community Quarantine pa lang ang ginpatigayon. Umpisa nga nag-enhance community quarantine, tiway na sa mga pampubliko masalakyan nga nagkabiyahe, ang iba nag-ideya kang naggamit bisan tricycle na lang ang problema. Kumo nga kulang ang ila sining nga mga dokumento, kulang ang ila mga papeles, ti kundi dakop sang bitaw. Action firing line. Amo na ang problema, sobra isa kagatos no kuma tricycle ang karon impound dira sa bahin sang Bacolod City Police Office Headquarters unless nga ang iba na sinisayla nakabayad na sa penalty dito sa Government Center. Action firing line. Anong pinakamadalag ko mabalita nga aton tutukan karon nga gabi? Ginatingwan taman nga magkontak kag ma-istorya ma-interview si Mayor Evilio Bing Lunadia. Kay ang provincial government may ara plano, no? May meeting sila upod sa mga alkalde si Governor Eugenio Jose Lacson. Nagsapol siya sa mga local government unit chief executive agod istoryahan after sa sining April 30, no, after sa extension sa enhanced community quarantine, ano ang himuon, no, kaya may plano yung provincial government, balahalugan na, may paghinay-hinay na sa mga gina-implementar nga mga kasuguan, ti balon ta city government, kay usually, ang plano, no, sang Bacolod City Government, upod sa provincial government sa Negros Occidental, nga kung may ara, no, sa pagbago, kinanglandungan ini sila. No, ang Bacolod City, ma-coordinate man sa Negros Occidental, no, paagi kay Governor Eugenio Bong Lacson. Action firing line. Ilang tawon tani kon wala lang tani sampadayon nga maghimo sang mga bayolasyon pagpakatig-a kag may disiplina ka magkooperar basi pa man lang kun magtayuyon na ang record nga tiway na masyado karon sa mapanibag-o nga kaso, although may pending pa subject for testing, na nga ginahulat ang resulta tubtob niyan. Action firing line. Balon tayo na karon sa report with Action Marlon Hinubia, nano bala ang nadagatan sa mga istorya sa tunga sa provincial government kag sumuman sa provincial government headed by Governor Eugenio Jose Bong Lacson, na ano ang ginkasugtan la upod sa mga alkalde. Action firing line. Diri sa syudad sa Bacolod, tinanong mambal sinina no ang solusyon nga konkreto nga nabalay sang LTO upod na dira ang taga City Government of Bacolod kag ang mga operator, no, sa mga van kag mga call center representative ganang meeting kay reklamo sa mga BPOs, ang mga call center agent, tinadalahig sila iya kung mga nag-operate ang LTO. Action firing. By pila ka mga call center agent, kati ko mo nga tikma iya kung gindakop sang LTO ang driver nga nagamaniho sang van, ay ginpapanaog ang iba naglinakat na lang pauli sa ila mga balay. Action firing line. Siguro sa sobraman nga kainit kag ti kumo nga mo naning problema sa krisis subong napuno na guro ang aton sining interagency task force chairman nga si Vice Mayor Elcid Familiaran. Kita mo kay napag-interview ta sa ngagambal niya, may guroy quarantine ta mga LTO ni ay, na tigaling igo na diskobrihan din naman galis lang nga nagatiner sa Bacolod City. Action firing line. Kag taga provincial
office adto nga mga representative enforcement unit ang upod nga nag-operate mga kaaksyon. Action firing line. Ano pagid ang pila ka madalag ko nga mga balita sa provincial capital check karon na kay may mga area na nga unag liho. May pang putok-putokan dito sa manos ng Inubaan, may mga lugar na nga nagkabaton sang Social Amelioration Program, financial assistance or bulig sa ila. Action firing line. Dari sa aton sa Bacolod, pila na ka porsyento ining nahatag. Kay ang lain pagid sa report sa patrol kaina, no, kag sa pagpadulong ni Action Eden Abuso sa pilak na lugar sa Bacolod daw kulang gihapon ang mga food packs nga ginpang distribuer. Anong solusyon si Liman? Magputunta si Mayor Bing Abi kung may third wave pa ining matabo. Action firing line. Samtang, ginasigi na karon sang National Food Authority ang bidding. Kag kon makompleto na bidding ini para sa paggaling sang masobra 1 ka milyon ka bags or sako sang NFA. Humay ang ginestoryanta. Tima bidding para sa mga interesado nga nagapanag-iya sang arosera agon may ngagaw ni Galingho kay siling sang NFA manager sa probinsya, damo pa mga LGU kag pila ka magkongresista sa probinsyang nag-request sang dugang nga supply sa bugas. Action firing line. Ma-provide ba lang gina-request sini bangod nag-extend pangalan o extended ang enhanced community quarantine. May ara pa balas sang i-provide ang National Food Authority siling sang NFA. Hopefully matapos ni ang problema sa mga panag-iya sang arosera ang ila sining mga trabahante apektado man sang ECQ or sang enhanced community quarantine nagpalauli man no sa ila sining mga lugar tiban arang arosira way operator. Action firing line. Kagiban pagid karon nga mga balita no nga mahatagan ta pagtamod diri sa aton sining nga pagpangalagad no kabay pa tani available karon si Mayor Bing Lonadia para maklaruhan tayo tanan. Now, parti sa LTO, ambot ano tong ariglo nila kaina kay siling sang LTFRB, open na kaina actually, kuha na gani, sila mo istorya na gani, sila mo kaina, nga may ara nagali sang nag-umpisa dayon na apply no nga gusto man makakuha sa bahin sang LTO or LTFRB sang special permit. Action firing line. Kano ginanggindangatan sang ila sini nga meeting kag ang resolution kaina. Naina sa report karon ni Action Dale Salazar kag pila pag ma-update kikan sa Bacolod City Government Center if not possible nga mangin available si Mayor. Action firing line. Pero tingambal sang LTFRB hindi naman kinanglanon, malakat sila sa Iloilo, why naman mayo biyahe, online application sang special permit. Amo na ang ila sini nga kinanglanon. No, kinanglan, apply ka mo to online. Tigaling problema, iban nga mga BPO, anong ging contact niya? Mga private nga mga van, o tilantawan na kundi problema kay kolorom ang gwa mo. Action firing line. May pilaman ka mga opisyalis sang Bacolod City, nga nagpakigbahin dito kaina hopefully okay na kay sila nila may win-win solution naman nga na dangatan kabay pa ma-patch up iniha nga mga problema grabing halit sang COVID sa ato no halin sa kapigaduhon ang iba nagreklamo wa gyapon makabaton sa mga pagkaon mga relief goods pakadto sa Social Amelioration Program, pakadto sa iban pagindi financial assistance. Reklamo nga ti daw hindi kahulag mayo bangod sang ECQ, hindi sila makagawa mayo. Balda ang mga negosyo, daw tanan na lang no reklamo. Grabe man ni si COVID mahalit sa aton ba? Action firing Pating relasyon sa mga kapurukan ka barangayan nagakaguba. No kay iban sila nila pinilian ay kung sino lang ang ila sini nga madumduman nga matagan
sang kag mailakip sa listahan mula na yang ila ibutang sa listahan Action firing line. ang pinakamasubo da. Now, hibaloon tayo ni right away diri sa aton sini nga pagpangalagad. Unahon ko lang siya Sondale Salazar antes ang pinaka mga balita naton dugang karon nga gabi sa provincial capital. Ang update sa mga nagapamangkot kung parte sa karamuon sang kaso sining COVID-19 worldwide. Protect ko no? Ara na ang cases sa 2,014,000. Samtang mga nagkalamatay based sa pinaka-latest nga record, nagdangat na sa 127,592. May mga naka-recover na 491,824. Amo na mga naka-recover nga mga persona o kun individual. Action firing line. Timayan man tani kay may mga nagka-recover pero gakadamhag gani no ang mga opisyales kag ang Pungson Amerika nga kun health program pagabalan porti sila ka advance to nami ang ilang mga health care program pero igoon sang krisis gasala gani sila to. Action firing line. Didiri sa aton sa Pilipinas ang mga maayong balita kay may mga dugang nga ang GSIS for example, madugang kuno asang nga bulig para sa financial assistance sa mga hospital dira o kon pila ka mga government employees no nga matapikan sa COVID-19 kabin pa mga frontliners tido madugang sila. Action firing line. Di mong isagi ka dako nga pala mangkutanon abangod nga ti ang PhilHealth subong gahulat pamangani mo kung saan o sila makaumpisa kag magabaton sang guidelines parte iya sa financial assistance o bulig man sa mga hospital nga mga PhilHealth members no in kaso may kaso sang COVID-19 tinginaulat pagyapon tubtob niya ang guidelines siniti kabalo ka mga hospital ka ang pamangkot sinikon dalon ka sa private hospital sino mabayad. Action firing line. Pila ang balayran no kuno limbawa nga magdugay ka karon sa ICU o sino ang makabulig sini sa imo o kag nano ang sarang nga mahatag sang gobyerno sa imo abing nga financial assistance. Action firing line. Pero antes na naunahon tanay si Sondale Salazar mabalita gikan sa Bacolod City Hall while nga naton nga mangin available si Mayor Bing Leonadia in a short while. Action Radio. City Hall report. Action Dale, may gabi, please come in. Action Art, good news para sa mga BPO companies nga ginkuha nila nga mga van, no, nga mga van for hire nga magaserbe nga transportation vehicle or service para sa mga BPO employees bangod suspended ang operation sang LTO Region 6 diri sa mga syudad sa Bacolod. Hindi lang isa kadlaw, duha kadlaw, tatlo, kundi isa ka semana nga wala sang operation ang LTO diri sa may syudad sang Bacolod. Ini ang gin-announce ni Mayor or ni Congressman Greg Gasataya matapos ang iyang pakig-angot kay Regional Director sang LTO diri sa may Western Visayas Action Art nga suno siya iya sini personal nga ginatawgan ang regional director sang LTO para mapahibalo no regarding sining reklamo sa mga dakpanay operations sang LTO sa Bacolod nga nagresulta sa pagpanaog paglakat sa mga call center agents diri sa Bacolod City bangod ang van nga ila ginasakyan wala sang special permit gikan sa LTFRB Region 6 Action Arta. So, gitpahayag diri ni Congressman Greg Gasataya nga sa sulod sing isa ka semana nga suspended ang operations ng LTO sa Bacolod. Amo manini ang tion para matagan sang ligwa ang BPO companies kadang ila sining mag-transport providers ining mga operators sang Van Action Art nga magkuha or mag-process, mag-apply sa special permit online para mangindigal ang ila sining operation. Pero Action Dale, siya na maumpisa ang pag-isip sang 1 week ni? Buong adlaw Action Art suspended effective today until April next 15. Wednesday. So buong adlaw April 15 kag amo na isak semana so 7 days by April 23 magabalik ang operation sa LTO
diri Okay. sa may syudad sang Bacolod. So sunod diri kay Congressman Greg Gasataya, iyan ay tsidihan no ining mga concern sa mga BPO representatives, ining mga empleyado o call center agent nga sunod siya ti amon ra ni sa karon ang nagabulig para mabuhi ang ekonomiya diri sa may syudad sang Bacolod kay dapat intsindihon sila ilabi na nga mayara sang COVID-19 nga ginapatubang no diri sa may Bacolod City Action Art. So sunod diri sa kongresista nag-okay man ang regional director sang LTO nga sunod siya ti it's a good development no para diri sa mga syudad sa Bacolod ilabi na sa mga BPO nga matagan sang ligwa ining mga operators nga ila sini nga ginrentahan ang mga salakyan nga mayara sang prangkisa Action Art para sa ulihi or in the coming days mangindigal ang ila sining pag pick up no sining mga call center agent sila mga balay tubtob sila sining point of destination o kon olobrahan. Aring palag ni Congressman Greg Gasataya. Number one, tungod sang problema nga nagkatabo diri sa Bacolod since the other day, ang mga for hire nga mga van nga gin-contract sa mga BPO ginapanako. Resulta, kalaluoy sang aton nga mga gaulubra sa BPO na maglakat sila pakadto pakare, pakaina pagpuli nila iba naglinakat. Sang aga nagpumit sa akon si Regional Director Eric mauntat sila effective kaina sa pagpanako and mahatag sila 1 week for the vehicle for hire nga magkuha sang special permit coming from LTFRB no so after we talk immediately nagtawag sa gilayon diri sa iya operations personnel nga may moratorium sa pagpanakop no kahit hindi kita ang sitwasyon subong is different. We are in a crisis kadamo sang problema. So the list nga mahimo sang national agency is mag-intindi sang sitwasyon sang aton sini nga mga kauturan. Naintindihan taman kinanglan ang tanan may aras ang layi nga pagasundo. But ang taon tagid nga mas dalom subong nga crisis kita subong no. Mas kina-expose ta ang mga pumuluyo naton kung palakton ta na asdalan. National Tabatian si Kong Greg, ang siningan sa mo si Regional Director ng LTO si Eric Leonard Tabaldo nga nag-commit siya nga suspended for 1 week ang operation sang LTO diri sa may syudad sang Bacolod. So mo to no te hatagan. Kaya mo manigurong result kay na sa meeting nila which nga naka-come up pa kuno sang win-win solusyon. Action Art. Nag-agree man ang mga BPO representatives nga mag-comply sila sa ginapangayos sang layi ang proseso sa paggawa sang special permit no mag-email sila sa ltfrbregion6@gmail.com and then hambal din ni Kong Greg magluwas kay LTO Regional Director nga giniyagin tawgan nagpakigangot man siya kay Regional Director Richard Osmeña sang LTFRB Region 6 Action Art nga suno siya nag-commit man no nga once ang operator sang van salakyan nga ginausar sa mga BPO companies mag-apply for special permit within 24 hours Action Art actionan ini siya sang LTFRB Region 6 but silingon mas ma-fast track pagida ang proseso sa pagkuha sang special permit sining mga natungdan nga mga operator Action Art. Okay. Ang dugang nga palag ni Kong Greg regarding siya nga pag-istorya kay LTFRB Regional Director Richard Osmeña. The gintawgan kuman ang Regional Director sang LTFRB si Regional Director Osmeña and nag-commit siya sa akon na within 24 hours na mag-apply ang isa ka operator sa special permit ginayon nila na isyuhan no and ang application will be done online di na kinanglan na magkadto pa kun diin kiti wala na tayong mga opisina man subong and si Regional Director Osmeña will personally coordinate sa mga BPO companies no so gin-relay ko ni sa mga taga call centers or BPOs as well as iba ng mga service providers kinaiban man ng mga kompanya na hindi BPO pero allowed under our ECQ na mag-operate sila. So they did the same thing, no? They will do the same thing. So ang himuon na lang ang sining mga BPOs is pabalo nila ang mga gintang contract nila ng mga vehicle for hire
na mag-apply for a special permit sa LTFRB online. And then if there are problems with regards to their application for the special permit, please let us know lang. And then i-facilitate man natin na ang contact number ng regional director ng LTFRB mapalabot sa mga BPOs. Kaya sama ko na personally ma-istorya sila isang procedure. So ato naging siya na panawagan, isang pag-smoke lang sa mga namukay-tuhay ng mga national agencies na we are in a different situation. No? We are in a crisis. Kahit hindi kita nga may layi, dapat magsunod kita sa layi. Pudo tayo ng paghangupan, paglantaw sa sitwasyon, no? Na hindi pwedeng imbitang natin sa risgo ang atong sining mga kumuluyo dari sa syudad sa Bacolod na nagtrabaho na sila lang ang persa na nagabilin na nagasigi obra na nagabuhi sa atong sining ekonomiya. Action Art, kayo na sa aga, nagtambong man to personally, no, si Attorney Alan Sacramento, no, ang Chief Operations Chief, no, sa LTO Region 6, nga siya na-assign diri sa may Bacolod City, sa Negros Occidental. So, iya ginto ginapunto, nga wala iya gina-single out or wala ginadumtan abi, ining mga van sang BPO Company Action Art, nga wala sang mga special permit, kundi sunod siya, tinalikdan nga mga inadlaw, umpisa nga nagkadto diri sila sa may siyudad sa Bacolod Negros Occidental. May mga nadakpan man silang mga public utility jeepney, mga tricycle, no, mga tricycad nga naga-violate man, no, since under enhanced community quarantine. Suspended ang tanan nga prangkisa Action Art bangod sining COVID-19 crisis. So mo na tong iya, sunod siya, wala niya gina-single out ining mga van natabuan lang nga ang van ni ginausap sa BPO company ginparahan sang mga operatiba or sang LTO personnel kay dito natukiban nga wala sang special permit. Aring dugang pagpalayag ni Attorney Alan Sacramento sang LTO Region 6. Meron na po kaming mga na-apprehend na mga jeepneys na nagpapasada. Napulorong po yan. Meron din po mga tricycles na nagpapasada rin, no? So, ang ban hindi lang na sila yung gina-apprehend. They are not being singled out. We are implementing the law equally. Wala po kaming pinipili dyan. Kung titignan nyo po, parang unfair na kami kasi we have given them the ample time na mag-secure, no? Hindi po kami nagkulang siguro sa pagpapaalala sa mga operators natin na mag-secure sila ng special permit para ma-continue nila ang pagserbisyo nila sa mga empleyado ng BPOs. But then, ilan na po, more than a month na po tayo, wala pa rin silang special permit. Actually, during the apprehension, di lang ban, tanan man ginaparahan namon, no? It so happen na ang pinarahan namin na ban, walang mga dokumento, no? Pero we did not stop operating po, no? So kahapon yun, na ano lang sila na may nahuli sa kanila. We are implementing Republic Act 4136 and all other related laws as to traffic, no? Wala pong ano dyan, lahat po ng violator sinuhuli po namin yan. Mula po sa tricycle, jeepney, bus at van. Lahat po yan inuhuli, pati private cars po na hindi po sumusunod sa batas trapiko. Inaano po rin yan, inuhuli po yan. Action Art, kayo na sa ngaga sa mato, no, halos tanan niyang mga BPO representatives tambong gid sa ning consultative meeting gin-air nilang ila sining mga sentimento, ang ila sining pagka-dismay Action Art nga rang may mga PWD, mga nagabusong nga nakasakay nila sa van tapos ginparahan, wala sang special permit na tukiban, kagti naglakat puli sila sinitag sa tagsa ka mga panimalay. Ginehemplo sa LTO ang pag-operate, no, pagsulod sang Sares Bus diri sa may siyudad sang Bacolod under ECQ nga sunod siya ti amon siya legal ang operation sang Voluntary Transit Incorporated nga voluntaryo nga nagtanyag sang ila sining mga non-aircon Sares Bus para sa Bacolod pero nagkuha sila sang special permit. So amo na siyang gin-cite nga example ni Attorney Alan Sacramento nga legal ang ila sini nga pag-operate Action Art. So nga gabi nagpagawa sang press statement, no, si Bacolod Mayor Bing Leonardia na sa
Action Art nga nagpadala man ini siya sang sulat sa regional director sang LTO kag may nagapangabay no nga tugutan ni mga vans for hire nga padayon ng ila sini nga pagserbisyo sa mga empleyado sang BPO kag i-acknowledge no ining ang ila sini nga pag-operate diri sa may syudad. Sulod diri kay Mayor Bing nga ang mga BPO industry sa syudad Action Art ang isa gid lamang sa mga grupo nga exempted sa gina-implement nga enhanced community quarantine nga policy. Action Art suno siya ti dapat no ang ini nga mga butang nag-appeal siya nga tagan sang humanitarian and practical approach ang ining issue nga ginapangatubang sang BPO Action Art. So muto gina ang advice naman yan ni Councilor Dindo Ramos, ang chair sang Committee on Transportation, magasumiter ang tanan nga BPO companies sang listahan sang mga salakyan nga ila sini nga ginausar isubmit sa syudad no sa posible hatagan sang special authority Action Art nga makabiyahe diri sa may syudad sang Bacolod. So matong win-win solution nga na-discuss kina sa meeting na makomply no ang mga BPO companies sang special permit no samtang suspended ang operation sang LTO diri sa may syudad sang Bacolod. Halos tanan na nag-agree man. Ang importante lang itong gina-point out ni Attorney Sacramento nga ang salakyan nga mayara sang franchise amo gid lamang ang ma-issuehan sang special permit. Kung ang salakyan ang van for hire wala sang franchise hindi gid siya makalusot Action Art no nga ma-issuehan sang special permit. Kay na sang aga ginmuno ni Vice Mayor Sid Familiaran ang chairman sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19 nga posible ipaidalom mula sa 14-day home quarantine ang mga operatives or personnel sa LTO since halin ini sila sa Region 6. Ginkuhan rin naton sang reaksyon si Attorney Sacramento Action Arts no siya wala siya may gin-violate no na quarantine protocol sa Bacolod City bangod antes nag-declare sang enhanced community quarantine ang Bacolod City ari na siya daan sa syudad Action Art. Gin-explain man niya ang upod niya nga mga LTO personnel nga nag-operate sa Bacolod hindi from Iloilo kundi diri sa LTO Negros Occidental. So sunod siya ang mga luyag niya nga klaruhon kay mga criticism sa social media nga munay halin sa Iloilo nagtabok di dapat consider siya as person under monitoring kag subject for 14-day nga home quarantine. So sunod siya hindi man siya positive kag wala siya may violate nga naman nga protocol with regards sining enhanced community quarantine sa Bacolod City. Ano ang sabat ni Attorney Alan Sacramento? Bago pa po mag-ECQ, nandito na po ako sa Bacolod. Oo. Ang team po dito, this is a provincial law enforcement intended for Negros. Oo, dito na yan, okay? Kung titignan niya po, nagsara po yan ng March 18. Kung titignan niyo, that is more than 14 days na nandito ako. I don't think na positive ako sa Oo. Nandito na ako kasi bago mag-lockdown ng Bacolod, nandito na ako. Kasi a day before, I should have reported sa Iloilo, but then because biglang nagpalabas ng mga orders na ECQ, then hindi ako nakapag-travel. Na batian sa Attorney Alan Sacramento ang Kay correct na sa way pa doon ng enhanced community quarantine, ara na si attorney mo Sacramento nga nagkadto nga ni sa amatubla muno kay na sa mga bus terminal nag-check kag make sure nga ang physical or social distancing gina-follow sadtong way pa ECQ. Action Art. Kaya sunod siya, a day before isang declaration ng ECQ, may mga naginawa na nga mga balita no, nga i-implement ang enhanced community quarantine, no? Ay ning hindi na pag-allow no, ang pagbiyahe from Bacolod to Iloilo. Sunod siya, wala na niya gindayon. Ang iya sining plan, no, nga pagbalik dito sa may syudad sang Iloilo. Kag nagstay na lang diri sa may Bacolod National. So sunod siya, wala siya sang violation, no? Or gin-violate or may ginlapas nga quarantine protocol diri sa may syudad sang Bacolod. Sa katapusan nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ang tagtaganay sang 6,000 pesos nga social amelioration
financial assistance nga program action art no sang gobyerno nasyonal. Hindi ni siya house to house kundi mayara sang cashier from city government gikan sa LGU makadto ini sa barangay, and then mayara representative sa DSSD, DSWD, sa DILG kag Philippine National Police nga mag-assist no sa pag-distribute sang 6,000 pesos para sa bulan sang Abril sining SAP program kutob sa mga na-qualify no nga mga SAP beneficiaries action art. So diri sa may syudad na-start ini buwas nga adlaw April 16 o kung hindi madayon buwas ang bal ni DSSD Bacolod Head Pasitatero ma-start sila April 17 no? Pero may pila kita diri ka barangay sa Bacolod nga nag-confirm sa aton inakabato na sa sing information from DSSD nga ma-start na ang distribution sang 6,000 nga ayuda buwas nga adlaw action art. Pero ang ano ni siya sa simultaneous? Ano ni siya dululungan ni kada sa bilog nga barangay or schedule lang? In example action art ni Ma'am Tero nga sa isa ka adlaw pwede sila ka simultaneous sa 5 ka barangay. Pero kay buwas nga adlaw since amo ni siya ang pinakauna no do ka pioneer abi or first gid nga distribution sang SAP funds limited or may initial gid lamang may pila lang ka numbers sang SAP beneficiaries ang maka-avail. Amo ni siya ang 33,300 ka mga SAP beneficiaries out of more than 98,000 nga makabenepisyo diri sa may syudad sang Bacolod Action Art. So sa day 1, hindi tanan nga 98,000 makabaton na, no? Sino ini makabaton na? No kay Mama Tero ang barangay nga nakasubmit sang clean list action art, clear na ang ngalan, pasok na tanan nga ginpanglista sang punong barangay dira matapos sa mga pre-survey ang ginpatigayon, naka-fill up na sang tanan nga form, wala na sang problema. Amoy ini sila ang una nga maka-benefit no sang 6,000 nga ayuda, samtang ang ibanti kinahanglan nila maghulat sa further announcement sang DSSD kay nagapakig-angot man ang mga office sa kutob sa mga barangay nga next nila nga paghahatagan action art. By schedule ang distribution sa barangay, for example, Purok 1, makadto sila alas 8 sang aga. After sina, alas 9, schedule naman sang Purok 2. Alas 10, lain naman nga Purok. Kay sunod diri kay Ma'am Tero, dapat ma-observe sa gihapon ang social distancing kag mga additional nga mga precautionary measures kontra COVID-19 para ma-make sure bala nga hindi magdinaguso ang mga tao. So sa distribution sa funds, Action Day, prior sa sining distribution, nakabalo ng tao kung sino ang naka-avail o kung sino ang nalakip ang ngalan sa listahan? Actually, action art ang barangay, amo ni sila ang naga-inform kay sila ang may contact, no? Sila ini ang may contact kung sino ang naka-avail sa beneficiary. Kay ang barangay action art naga-return call man kumbaga sa mga nag-apply nga amo ini sila nga mga ngalan nakasulod no sa kota sa isa ka barangay diri sa may syudad sang Bacolod. Ang akon diri amo ni nga punto kay siling ko base kung okay man ang kapitan nag-instruct niya be inform to ikaw to in charge purok mo kadto ito inform to mo ni sila ang mga nalakip kag na-qualify. Kay siling ko base kung i-announce karon nga mo ni nga barangay mo ni nga purok ang unatagan ting kutob sa nag apply to o kung natagan sang form katong hindi pa final bla sige ano to man basi way kumadala sa ikaduha bla ng iba nagalaom basi na daw tatubla kung natutungalan ta sila ko basi amo panang tunaan nga magginagamo sa tinagdaganay na bla action art posible matabo nga mga instances kung hindi mag-inform honestly ang punong barangay nga ang isa ka nag-apply for SAPIA wala siya kalit na include sa final listing. Halimbawa pagid kung nagligad to dumduman ko may ara nga mga 4-piece beneficiaries nga ang nanay ang may ngalan sa 4-piece or tatay ang bata naman tong ipalista nila gali iya sa social amelioration program amo to nga malimang paset nga igo nila pag-check niya isa lang sila kabalay bata malanigin lain lang nga para maka tisin ko basi way to sa ma-inform kagambalong ka may katuto naka fill up ka to sang final nga form
Correct, actually. Para sa karon gina-consolidate sang DSSD, nga may mga ngalad nga doble nagsulod sila sining listahan. Kag para man sa mga 4-piece beneficiaries nga supposedly disqualified na sila sa program pero nakalusot action art. So mo na siya karon ang gina-isa-isa kag id-id nga gina pangkakas no sang DSSD Bacolod nga 4-piece hindi included sa 98,000. Pag kun may mga doble ang ngalan si sa pamilya ginakakas man action art kung madumduman 503,000 ginpanubuan ang kota sa syudad sa Bacolod 98,000 na lang more or less no dira nga mga numero. Ang inang 98,000 doesn't follow nga gin-divide na sa 61 barangays. It depends upon sa imo ko namuon niya sang populasyon. Correct, action art. Tamo na siya ang basis sang syudad sa pag-identify. Kung dako dira imong mga barangay, dako man lang imo sining nga kota, kung gamay ang mga barangay, gamay man ang hatag sa imo sila nga allocation. Pero ang ambal diri ni Mampasit, kutob sa 5,000 ini nga ginhatagan na sang form ginpafilapan suno siya batunon Japon nila ang formas. Ini siya ang isabit sa DSWD Region 6. Kalang DSWD Region 6, amo naman sila ang ma-recommend sa Department of Finance kung bala qualified sila kag mahatagan sang additional nga funds kag makabaton man sang 6,000 pesos pero wala sang garantiya suno kay Ma'am Tero nganing 5,000 nga ginbuhin sa Bacolod City mahatagan so subject sa gihapon sa validation kung bala deserving sila kag makabigman nga poorest of the poor nga mo siyang pinaka bottom line sa sining nga programa nga buligan ang mga persona, mga tao or household member nga naapektuhan sining COVID-19 na pandemic. Ano ang palayag ni DSSD Bacolod Head Pasita Tero? Naga-prepare kami subong sang payroll, no, sang inog payout namon kay hindi mag-withdraw ang amon nga treasurer's office kung hindi kami kadangat sa ilang nga i-withdrawon nga kwartan. So according to our assistant treasurer, kung mag-withdraw sila 200 million, dapat ang beneficiaries nga matagaan namon sina mga 33,300 ka beneficiaries. So, ginapa-prepare ko amo na ang 33,300 nga tapos na, nga na-clean list na para ipa-process ko ang payroll. Possibly when, ma'am? God willing, makatipon ko ni karon, tani ang plan namon is tomorrow. No, we have to coordinate pa with the barangay. Siyempre, inform niya paano ang barangay, kung paano ang proseso ta dito per purok and everything. So, tanawon ko lang ang lakat kung makuha ko. Kung makuha ko buwas. Pero kung di ko gid makuha buwas, then on the next day. So, 33,000. Basta this weekend, dapat may payout kami. 33,000 ang first natin nga beneficiary. 33,300. First come, first serve, or ang mag-apply, or nakatapos na, ma'am? Nakatapos na nga barangay, clean list na sila. May, ano to, ma'am? May example na barangay. Okay na get below? Tamo na narada sa babaw. Siguro mga hindi ko anay magatagit. Not until But ang money, noon time, ang cut-off is noon time. Okay, ang money okay na yan, ma'am. Rada The yan. process of distribution ng financial aid, ma'am, barangay, kamo makadod sila or Ang cashier, amo ang makadto sa barangay together with the DILG, the PNP, the DSWD, may representative sila. Kami nga taga DSSD. So, pwede ka simultaneous payout. Probably mga 5 barangays, no? So, sige man payout sa kada barangay. May mga representative lang sa kada barangay. May cashier man sa kada barangay. Okay. Oo. But we have to schedule ang first hour. Like 8 to 9. Ano na siya nga purok? 9 to 10. 10 to 11. So that ma-observe ta. Oo. Ma-observe ta ang social distancing ta. Actually, napagyano ang pagpathag dugang ni Mama Pasitero ang pamuno sang DSSD Bacolod Action Art. So kayo na, ang yatawa po sila mga social worker natin sa DSSD, sako man. Kay may bila pa ka mga documents sa mga dalagko nga mga barangay, ang padayon nga nagasulod sila office. Kag amo man ang padayon nila nga pag-encode kutob sa mga gin-endorse sa mga punong barangay nga mga persona nga malakip sa Social Amelioration Program sa bahin sang syudad sang Bacolod. Mga update ka balita gikan sa ang ginakulbaan ko Action Dale ilang tiempo na nga basta may kwarta na tinagtaganay mo.
reklamo ganito sa listanay, kapin ba kung may makita nga kwarta nga amo ni kapigado sitwasyon mo, malaing dabuot mo. Teka, so Daso lang balantayan. inyong estados mga buhi, pariho man lang bla, masiling kay. Ano to siya nga naka-avail? Ini binasulay, nilibog naman ulo ka kapitan ni for sure. Mga barangay official, preparar yung nga daan ng inyo, kuhan dira pahahugton yung nga daan, kaya sigurado ni, hindi naman kamuni ka pang hilamos ang reklamo, bro. Food tax pa lang nga reaction ay damo na nagawangal. O, nagasulisas lang nga nga, wais lang kabalong, ginatag sila, yan nakabarangay, na iya ka city, pag-isip sang latas ang sardinas, siya kulang isa. Ay, wala na reklamo. First wave, wala pala kabaton. May second wave na ko. Yo, second wave na tumpiak, kami diyan no mapatay na sang gutom, ano ginahulat nyo da? So, sa bayan sa Grabe. kapitanti, challenge, no? Sa sining krisis, kagati ang damo gid nga obligation ang nakapatong o ang ila sining ginadala sa sining mga tinion action arts. Ang aton ni balantayan mo ni magtinagtaganay. Bala sa isa ka balay ginsunod gid man atong ginambal mo nga kinanglan isa lang sa isa ka balay makabenepisyo kunda man lang kamo isa ka mo pamilya limbawa. Ini mabalaan ta kun bala may ginpaboran tuod ang mga manuglista nga paryente lang pro. Correct action art. Pero hindi man na kay nagagi hindi bladis. Amo ni kadamo sang tao action del. Ako ya gaduda gin nga nabudayan ni kag ang grupo ni Ma'am Pasita Tiro hindi ni tanan sila makasangkol nga i-evaluate isa-isa ning balay mo. Oh. So mula iti balantayan bas nga kay for sure may matama. Diin nga barangay una? Wala na action art. Bao do paktak mo na ako? Do lapit dito lapit rin hospital ang barangay ganun na una. Ate ang makita ta na buwas kung may magtinumpok kan sa barangay amo na. Oh, Dibla? ati kung may magreklamo for sure buwas may mga matamat man diri saka sa fourth floor sa aton station. Ate ikaw lang matubang sila. Nga wala makabantan. Manong ko lang naulatan yung sa Aksondale. Galing buinas ka boss kaya akong City Hall gali buwas. Tigala ko no kayo ka kondisyon mo ya. Dapat stress free ta buwas. Kaya wala ata City Hall ano. So amo na to. So sa mga Kumusta si Mayor? wala pa siya ka-reply. Ay na, Mayor? May interview kami tani si Imo, daw ay kaya reply sa amo now? Tigay-tigay action na ito. Kasi sa kuma ng alkalde, since mo na binagpagawa siya sang press statement regarding man siya sining tikang, ining agot man sa problema sa mga BPO companies kag mga van for hire, no? Ngayon sining ginkuha. Kasi tigay-tigay available si Mayor Bing, no? For sure, nag-monitor man ang pila ka mga staff dira or mga department heads, no? Sang city government sang Bacolod City. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City Hall. Nadala ka na sa listahan, wala? Wala, giveaway na ta. Ito ka pag-6 mo eh. Sige na, wala mo sa bago. Bantayan ko kung paglawag sa ang schedule sa nalihis, bantayan tagi ka to iya. Wala na kayo damo to Buduligan. So, giveaway pa sa mga taga-barangay Alihi. Good, very good. Sige-sige man ang atong May extra pa na? Wala na. At Sige. magtapos ang April 14, maubos, no? Wow, ara naman siling niya, the miles niya ara na. Correct. Halat-halat, tanto na lang. Okay, sige. Mga bigay balita gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo. Action dahil sa radar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio. City Hall Report. Action Firing Line. Ang isa ni Sambalantayan ta kay mag-umpisa na ang Social Amelioration Program. Ining parte kini problema sa mga BPOs ti isa man lang niya ka sektor sila galing kiti amo lang to bla. Daw na-highlight lang kay ti kanamo nga reklamo nga mga call center agents nga may nagabusong, ang iban lapyo alin sa trabaho, ginpapalaog sa van, nabudlayan, ti ina mga normal nga sirkumstansya bangod ara gani kita sa tion sang krisis. Dugangan pa nga ti may nang aturgar man niya nga magpanghala ka hakot. Ang guwa mo sinato nagtransaksyon ka nga way kaya business permit nga ngimo ya balang prangkisa o ay kasang prangkisa nga para dira nga makigtransaksyon. Hindi taman mabasol karon ang LTO kung nag-implement sila da. Kaya hindi man na pwede nga palagpatan ni Attorney Alan Sacramento. Karon kaya hindi kabalo man siya sa konsekwensya nga pwede siyang balikan. Arigid ang bantayan taho. Kumo nga boss, base mag-umpisa nga bayara gid man sang Makabaton, believe you me,
bisan ilabo mo ni sa duldol daw, hinali maglinyahanay na ni sa barangay kang may makabaton nga inang mga tao nga sa according sa evaluation sa DSWD o DSSD, sila ginman ang qualify na kabaton ang iban, pero mas may ara pa nga pigado nga hindi man 4-piece, nga hindi matagan, inidako gini daw, inireklamuhay sinindi amak mo. Action firing line. Ang mga text kag ang pila ka mag-complaint sa 8888 ni hindi hamak ni. No, pinatawaganay o kung palabutan na isang reklamo nila to. Oh, ngaway gid siyang nabaton. Manti imaginakin si Diaz na. Gaway kita nakagiho, ang ekonomiya ta nagasarurot. Way kita pala nga buhian. Kulang-kulang hapyot bang tiyan mo kay way kakaunon. Bawa, makakita kasi ni isang libuhon nga ipanagtag sa 6,000 na noy mo. Dako na nga bulig na sa isa ka pamilya, nga bisan ibakal mo lang may bugas ka lang, kag jutay nga ugada, ay daog na na iya. Di karon kung gahapyot na nga, nangilingin na nga ng ulo mo nga way kakakaon, hindi ka man kagawa kay way quarantine pass, kapin pa kung senior citizen ka, siguraduhon yun eh. Hindi ka magbaha reklamo siya ni, pati ko ay. Action firing line. Tiyan mo naman na ang dapat handaan sa mga opisyalis sa barangay ang reklamo. No? Ang reklamo. Although masilingtan, hindi dapat. Subong nga mga reklamo, hindi ni Chimpo, kaya tiyari kita krisis, pero tiko ng tao ginagutom. Kagkapin, pag hindi nakita niya, kag sa iya evaluation man, kapag lantaw niya, kwalipikado man siya, tanig galing way siya madala, nga nadala to ang medyo may ayo pang pabuhi sa iya, agoy, inadako gid nga sibuyas bumay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na italaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Action Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy 52 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat gida no sa mga nagpadala sang greetings nila. Ti timingon talang ni sunod guro nga mga tinuig Aksyon El Rio kay mana. Dason na lang tuig ang regalo mo sa akon. Hindi dason na lang tuig may kot. Pasalamat lang tagan ti ayo lang yapon ng lawas tabla. Kag ari kita gyapon nagaserbisyo sa aton nga mga aksyon. Okay na ta sina. Action Firing Line. Ang birthday kada tuig basta mayo ng lawas mo may selebrasyon, no? Problema sila yakon 6 feet below the ground kanati amo na kalamay mo na nay. Action Firing Line. Kaya rin nagpadala sa mensahe siling ya wano ya ginasapak ang parte sa kwanaw dira sa border galing way ko insindi sir lagtik ang ngalan niya do hindi mo ko insindi lagtik sir sang imo nga kwan man ang mensahe mo niya wala gid kamo labot sa nagkatabo sa border tani man kuton ni man ang Bacolod kung ang malabay lang niya pwede ka example circumferential road malabay pagwa Bacolod anong piyahulaton nyo kung may matiruhan da para may i-report ka mo ano sa rambot mong balon malabay ka halin ka sa isa ka banwa or syudad nga malabay ka lang sa Bacolod o muna kay ipamangkot na hindi maguya kasabat sila kay di siyempre regulasyon gay mo sinang interagency task force mo. Action Firing Line. Now, antes ko katuan ang report ni Action Marlon Hinobia, inikaron hibaloon ta sa provincial government what will happen kag result sa mga meetings ang LGU kaina sa milog nga probinsya upod kay Governor Eugenio Jose Lacson mga kaaksyon no kay damo nga pamangkot nga ti ano tong result kay kuno daw medyo halugan lang sa province after April 30 so on and so forth hibaloon ko lang nakaron daw ari. The last time nga nag-interview kita kay Dr. Julius Drilon, ang Chief of Hospital sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, at least, paagi sa ideyang ginpagwa ni Dr. Julius Drilon, kaginhatag nga mga inputs, kundi kita mo nagkaag man galing LGUs, man ang iban, do katrasado pa kung tani magiyo, man, himuan sila ni Dr. Julius Drilon sang amo ni nga matabo sa aton nga magpabaya kita kundi nagkaag kita in which nangin positibo ang result. Action Firing Line. Way labot sina kundi ang Corazon Locsin hingagawon mo to patukod mo nga may ari magita sa uli diri sang kaugalingon nga laboratorio kag at least maka-cater kita halimbawa kung matapos ini. Pero ari ay after nga ti subong adlaw na matapos ang enhanced community quarantine in fact it will be extended until April 30. Pero maayong balita, blas mo kabisan sa nasyonal, mapati ka mo sa hindi, at least ang naka-recover subong numero, mas taas, i-compare sa mga numero sa nagkalamatay, pero ining record kay inapani, baluon taning latest karon
No, kung nanugid ang update dito sa Metro Manila, kado dito sila yung damo TV kung si Action Bryan pa. TV ya tig abagol bla. Action firing Hindi kita sila duha niya sa kapitan ang isak purok to kay mabulang sila iya. Kita mo lang na. Action firing Pero ari ay. Pagkatapos ang 15 Dias, ang Negros, bangon nga siling ni Dr. Julius Drilon, the last time in interview to siya, siling yan, hugton tani, tuturon tani. At least, diri sa aton, duway ginman mga panibag-o nga cases within few days na. Now, ano gid bala? Now, ang ginalantaw pa diri nga mga expectation, kag nanong assessment, abi ni Dr. Julius Drilon, after 15 days, sang enhanced community quarantine, and it was extended, nanong pagid, ang mahimo, madulot sini nga, resulta. online sa firing line. Joining us over the phone is the Chief of Hospitals ng Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, the workaholic nga Chief of Hospitals, Dr. Julius Drilon. Doc, menggap isi mo si Action Art. Live kita subong dari sa Action Radio. Idol Art, mayong gabi, yung tanan sa libo-libo mo, milyon-milyon nga nagapalamati sa programa. Aha. Art, hello? Ay, Doc, silinggoy mo, ko lang mga gatos lang guro kag libo para do mapatiyan man. Oo, may milyon, no? Salamat isa time mo liwat ka na gabi. Nice to have you liwat no sa aton program. Doc, after some 15 days, may katawag ko liwat sa imo. Kag magapangayo sa imo opinion, expertise mo na anong imo assessment, sir? Idol, no, mayong gabi. Alam mo, Idol, yara kita subong false sense of security kaya may nag-positive. Okay? Okay. Kaya may nag-positive, kaya may nag-test. Paano mo na makita? No? So, delikado ina nga sense of stream of mind, no? Hindi dapat amo na, no? Ara na subok na nag-meeting kami, nag-attend ko sang na-imbitar ko to ni Governor Lacson sa ila interagency task force meeting upod sa mga aton nga mga mayor sa probinsya sa Negros. Ang plano nila i-lift ini sa April 21. No? Okay. With a modified community quarantine, no? Ang detalye sini, siguro paon nyo na lang sa membro sa probinsya. Okay. No? Kag pangayo Manila sa ako ng ilang opinion, no? From the very beginning, iniro pa lang, no? Naghatag na kami isang opinion namon, no? Well, siyempre, sino man ang tisipunon man ang kita driyati, o man tanila ginapamatian sa isang aton nga national office, nangamon niya yun, the economic and the political ramification of this eventually nga epidemic, ay kadako. At paghandaan ta na. So na ngayon, ako tuya sang resources na wala man nagalabot. No? Besides, that was besides the point. Okay. So subong nagkinatabo na ini. So sa amon niya nga pananaw, base sa mga epidemiologic study, lalo ini Wuhan, Korea nga example. Kag even in the United States, Italy, kag sa iban nga mga Spain, no? Sa iban nga mga dagko nga subong nga may mga data na kita. Okay. Ang solusyon bagid lang, subong kay mitigation na isang damage control na lang kita mo kay naglapta na bala Idol. Isubong niya, i-quarantine mo git, strict quarantine, kag testing. So, karon hambal nila si the women positive. Kaya ang problema, Idol, di man taga nag-attend. Ano, mo pangitaon di ang positive. Ang nagkakatabo si Boseng ganito, dapat we will be on the offensive. No, maatake kita. Sino nga takihon ta? Tanang nga POI, i-test mo gina ya. Kita yan nagagulat na may magsulod kag i-test sa lain na. Hindi, i-defensive mga aton nga approach, dapat ma-offend kita, mangita kita sang potential na positives. I-contact trace gid na ang nag-positive diri nga anom o kabilog. Kag test gid na sila ya kag strict quarantine. So karon may mga problema kita sa mga test kits. Kag sa mga kakalaubos na ang supply. So
limitado na subong ang ato nga kapasidad to test. Uy. Amo nga katabo. So if you're gonna ask me kung ano ang ako ng opinion, amo na nga ako ng opinion, Idol. No, I the political and the economic decision to our local leaders. Hindi ko na magtahilabot. Okay? So, kung hambal nila i-dip, okay, fine, wala yung problema. Pero managangi kami diya turutudo. No? Kaya tagaan mo, sa amon nga estimated yung pagwa namon to subong. And, wala mo nagwa naman subong ang ginubrasang ang Amerika, subong nag-aamo na sila, nag-estimate na sila. So, ang UPLB mathematician kag mga statistician nagwa man sa ilang estimates. And in fact, ang hambal nila, ang pick sini, kung sige ang aton na test na massive looking for test, mag-pick sa April, pareho gid kami, nag-shock kitang amon na estimates. So in fact, ang sa UPLB nga study nga UPLB group, in fact mga 1.5 million to 4 million in Metro Manila nga mag-positive. No? So, kaya ko population, around 12 million there. Pero sa bit ng Pilipinas, mas malala ang ilang estimate. Okay. Lambot sa mga 20 milyones na ang ma-positive, no? So, mas makahaladlok ang ilayang nga senaryo. So, karon, diri sa aton, ako ang estimates ko pa, na dapat i-testing naton, hindi magnubo sa 20 mil sa bilog ng Negros Occidental, hindi magnubo sa 5 mil ang i-test di sa Bacolod City. No? Mo lang sa 10%, 600,000, mga 6 mil, tama? Kasi butang mo lang, sige, conservative estimate, butang mo lang 10 mil. Dapat hindi magdubo sa 10 mil ay testing diri sa Bacolod. At ang problema, yung resources. So, muna subukan aton nga problema. So, if you have a material problem, isa mo ka, di ba, duwato ka ginang solusyon na ginahatag sa mga eksperto, until kag-testing. Look for positives. You go into offensive by looking at the people who are the potential to infect. Kaya nga, pila ka percent subong nakita nila na 7% of the infected are asymptomatic carriers. Kaya mo niya nag-spread, nagalagtablaw na kaya simptomas. No? Mayo mo matsyag. No? Kaya mayo guroy po resistensya. Pero nag-spread ka ng virus. So, amo ini ang problema sa buong Idol. So, complacer, ganito tawag sila daw, if you confident, we have a false confidence, wala, may nag-positive, blah, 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 hindi kita tani magpanumdum sila. Okay. We still have to be in full alert, no? Lalo ang mga hospital naton, lalo ang mga healthcare workers naton, and do not let your guards down. Kami dire paghampal nila 21 i-lift nila i-triple alert pag itinamon amon yung mga the egress and etc. But I cannot blame our local leaders in the province. I cannot totally blame them because they cannot really now afford to feed the people. Wala na siyang income na nagasululod. Our testing resources nagahinay kay iti ang supply. Walaan mo subong Idol ang testing, ang swab na hindi na testing kits ha. Kailangan ng testing. Ang swab ni they're made in America and Italy. Okay. Teka ang kaso sa Italy sa Amerika. Kung di na-cordon na to nila mga products sila kay para sa ilang mga pumuluyo ang sila nga mga tao. Okay. Kaya ang gano'n sa aton subong crickles na lang. Tagduwagat. Tag-isa gatos. Nag-order ang RITM ng 100,000. But, if milyon ang dapat mo i-test. Kaya mo na subong ang problema. Ang supply. Okay. We will have. I hope I'm wrong. I am not wishing for this. Don't get me wrong, Idol.
kung sino man nga gusto nga mag-untat ni kami nga mga healthcare workers, ni kami nga atubang. We want to end this. But the way it looks, you still brace for impact niya. Kaya ang kunang attitude mo is to be complacent, diri ka gid maigo. Amo na yung amon nga attitude. Okay. So, ang malain, sinikunda yun nun, gid sa province, diri gid tamang sinigali, diri gid tamang problema sini in the coming days. Well, let's see, kung may-ari ni silang solusyon, no? Kag if they can strictly enforce the guideline, sige, let us see. I leave it to them. Kaya sila naman niya ka may mag-testing na positive ibalik, no? Okay. Karoon na mo naman ang ilang kagina, mo na ilang solusyon. Kung may ma-testing na positive, ibalik. But they will still continue to monitor PUNs and PUIs, no? Okay. Mga investigation. So let us see, and I really hope na wala, no? Pero ako very naging pangayo ni Governor Lacson ng akong opinion, siniko apprehensive ko Gob. My position is guarded. But I give that decision to you. Ako niya medical opinion na ini. So, amo nang inhatag ko itong kagina nga opinion. Okay. No, I'm guarded ang amon diri nga position. Kag take note nga last time gin-mention mo nga kung in kaso giman 35 lang ya diri ang pwede makater gyapon sa regional hospital. Oo, ay allocated na sa mga positives. Ito 35 lang. Kaya maupos kami diri kag nga amon resources kin-estimate na yan amon kapatid kay ti amo lang ang masarangan. So hindi na sarang beyond that. Kung gusto niyo makagido beyond pa kami nga kay balan mo amon di nga moderate to severe mo amon na to ka. Now if you want us to go beyond our capacity, taga ipa kami ninyo PPE. No, mapilit ni namon ang amon nga tanawo kay di subong daw siguro lapit naman sa mga almost 500 na ni personnel, doctors kag nurses ang matubang na reserba namon diri. No? So ang strategiya namon hinay-hinayon ni anay namon ang atubang diri sa mga PUI sini. Kaya nga ako magabot ni karon ang second wave, hindi namon maubos mga tao namon, hindi namon ma-contain, no? Okay. So amo na strategiya namon. So, by the way, tigabay paano nga ini talupang doon kag i-consider sa aton sining provincial government, especially sa different LGUs. But by the way, kundi daw may ara naman to gin-allocate nga budget sa Bacolod in terms sa laboratory, Doc, anong update sini? Okay, madam, salamat sa pamangkot na ina, no? Kompleto na subong ang proseso, no, na allocate na sang City Council ang 20 million na ihatag para magpatindog kita sa COVID testing facility, no? So, siguro within this week, ma-download na nila ang kwarta. Nagsugod na kami subong parallel na yung subong ginaobra namon. Subong detalye na namon ang bill of quantities, no? Sa pag-renovate ang amon na building. Pangadua, na in-order na namon ang may purchasing process na kami sa mga gamit nga isulod dira, no? So, siguro may delay kami sini mga 1 week kay daw kadamo kami balasang safety measures nga ginbutang ito sa laboratory. Remember, we're dealing with virus, no? Might cause a disaster pagigod na hindi maayo nga ito nga laboratorio. So, siguro mapadalatan din namon ini end of May, no? The way I estimate it, no? Sige. So, Doc, salamat gidliwat sa imo sininga time. Hopefully, mangin open ang imo linya diri sa Action Radio to give us more inputs para makabulig kita inform kag educate sa aton listening public, Doc. Tani may pakiusap ma ko sa imo. Yes, Doc. Ko. Puligi mo kami ang bisang nga pagpanawagan sa aton na mga pumuluyo, no? Sa Bilog na Negros. I'm sure batian kasta sa from north to south, no? Yes, Doc. Siyudad sang boy, hindi kita magkumplaser, no? Hindi kita magkumplaser. Hindi kita kadto sa bulang. Hindi kita kina. May ara kina, may bulang kaya. May ara in zero, yeah.
Diri sa Bacolod, Dok, sila ni Vice Mayor Ilsid, gani may ginasira nilang ilapurok, kaya ito sulod yaga tungit sila kaga madyong. Bauti, kita makinarambula sini, no? Bauti, pamati man kita, magpahimuyong lang kita, no? Amo na muli, lang kami sa napila, kasama, no? Kapatid, nati, pakiusap lang kay balan mo, seryosohon yun eh. Hindi lahog, no? Okay. Kung gusto pa ni matapos, mamati kita sa aton mga local authorities, no, kay ginpunan na nilang ginahambay nila. So mamati kita tani. Ha, salamat kid. Salamat kid, Doc. Good night, Chimo. Good night. Salamat sa Chimpo ginatag sa Action Radio. Anytime. Thank you. Thank you. Action Firing Line. Now, katuan ta si Action Marlon Hinovia para maklaruhan ta kung ano tong resulta sa meeting. Ina opinion kag hindi makugusto nga ako magala ka komentaryo nga way magkitay know-how technically, no, and scientifically or sa iya bala paglantaw kang interpretasyon sa mga medical expert, no, mga eksperto sa medisina. Nga nakaintindi sini mo alangan magkaroon magala kita palupad nga ma-pretend kita nga doktor nga intindi kita tapos igo kwintahon makabulig pa kita gali dugang sa problema. Action Firing Line. Amalidok hindi kita maghatag kumpiyansa. Nga masiling ka, okay nagnubo na, naway giman record, subong siling yung dali lang. Kontra hindi tani makita, may mga symptomatic. Basi, may symptomatic nga sigilagaw da. Nga mo na karon ang makapanglaton, siya ang mangin instrumento nga mag-spread o maglapta ining COVID-19. Di kulang kita sang mga iningi na pang swab testo. O, why pa man gali sa additional diri sa aton? Siling nga tani Bacolod ng Negros, supposedly mga madalagan ini mga butang ta 6,000 o sobra dira ang test. Di paano na karon? Paano ka makatest karon kung why ni siyang mga ginapadala diri nga mga equipments? Alangan mo na iwido? Action Firing Line. Ariay, mga balita sa Kapitolyo Provincial na update ni. Provincial Capital Reports. Action Marlon Hinobi on the line. Action Marlon, may gabi please kamin. Action out na mayong nagabi, nagapadayon ang implementasyon sa community quarantine sa mga banwa kag syudad niya sakop sa jurisdiction sa Negros Occidental, Tubtob, Abril, 30. At least klaro. 30 gigali abi ko sa 21 to unta to na. Hindi sa mauntat, Tubtob, Abril, 30 siya. Pero gin pa halog-halogan lamang. Kahit kundi ang gina-implementar subong enhanced community quarantine, ECQ sa malipot na tawag. Pag abot sa Abril 20, bato pa na sa Lunes na nga adlaw, why na lang tinagda nga enhance, kundi ilisa na siya sa modified community quarantine. MCQ ang wa niya? MCQ, action art, kay may pila ka mga ligwat sa mga pagsulundan sa ECQ. Ang number one gate na ginmuno kay na, by the way, amo ning kasugtan sa consultative meeting na pangunahan kay na ni Governor Pong Lacson, upod ang mga alkalde. Actually, mga alkalde, 22 lang sila kabilog. At ang siyam action or mga representante, para sa nakikinan, istorya ko si Mayor Ernesto Estaraw sa Banuat sa Ginobaan, silinya, why siya magkatambong, kaya may ara sa sang mas importante pag nga meeting, again, patigayan sila sa nga Banwa. Sa Bailo, nagpadala siya sa iya sa nga representante. So siyam ka mga representante na natambong ka ina. At ang 22, mga alkalde, gidya. Kinabangkot ang tagsa-tagsa, kag majority nga opinion, nagpasugot man sa sining modified community quarantine Tubtob, Abril 30. So matabo, mga tricycle drivers pwede na nga makabiyahe.
Uy. Umpisa Abril 20. Tricycle, tricycle. Why labot din sa Bacolod, no? Kay sigurado ni ang Negros Occidental nga anunsyo ni Governor Bong Lacson. Makabiyahe pero may ara sa gihapon sang limitasyon. Pwede sila makabiyahe basta hindi sila magpasubra sa 3 ka mga pasahero. Kag kung may 3 ka pasahero, dapat ara gihapon i-observe ang ginatawag nga physical distancing. Okay. Why isang ipingay nga pasahero? So bali isa sa kung may sidecar, isa sa sidecar gapungko, posibleng isa sa likod, ang isa amo ning driver. Pasahero dimension eh. So Ti 3 ka pasahero, paano nagkaroon ng social distancing, nakikalapit niya sa likod? Amo na depende sa driver action at kung tricycle ya gamay-gamay hindi sa mga patatlo. Ay basi kung naigo siya sa violation ng physical distancing. Diba siguro ang isa kabit-kabit para lapaw naman siya sa isa? Basaan sa dantad lang sa? Kaya kung di man mo, pwede nga paidugon tong pasahero nga maglapit sa driver kay masikan sa kalaway kay driver kag dito sidecar mapungkong isa. Kung sa likod man, magagmay ang iban nga tricycle, may kung pero sa Dumaguete, ang daw waiting shed nga nagadalagan, ang tricycle na kalaparon to, kundi, pwede gidya eh? Porque ito ang kailas rin nga ato Maxon na RTA. The waiting shed nga ni kalapad. May ara galing ka daw, yata katangkal. Sobra naman ang imo, yung katangkal. Daw man lang. Daw. Oo. Depende na sa tricycle driver. Okay. Kung gusto niya nga magbiyahe, imo dyan lang tugtugduwa lang eh. Ang yes rin nga pasahero. Okay. So, siya po, face mask, araginan siya. Sa tricycle driver na. Sa tricycle driver naman, kaya ba lang siguro mga tricycle driver, no? Outside Bacolod ba lang nga nagabiyahe? At tayo lang na. Sa mga munisipyo, may damo na tricycle. Oo. Mga munisipyo, bla, pero para nakabankalan ang biyahe na tricycle. Oo. Sa Binalbagan, tricycle man ang damo. May mga tricycle man, pero hindi man niya damo sa mga subdivision lang, be. Sa San Carlos, damo ito gabiyahe tricycle na nagko lang Roy na. Oo, daw old style nga mga kuano. Oo. Daw mountain bike, yung baka tag-asa ng... Yes. Oo, dason tag-as man ang sidecar. Na? Sa tricycle, pwede sila magkabiyahe man. Pero, ang maximum, isa lang din yan. Ilan sa mga pasero. Hindi sila pwede nga magkasobras tuwa kay man, pwede sila nga tapon. So, sa ang PUJ, ang bus, hindi gihapon. Tricycle lang ang tricycle within municipalities and cities lang gidwa niya? Correct. Kay ang explanation kay na ni Governor Lacson, damo, gid sa reklamo, naging panabot sa iya. Nga ang labing apektado subong aning mga tricycle driver, ay amo malaasun at ni ila sila nga ginakuhaan sa panangabuhian adlaw-adlaw. Ano lang karong pagkaon na pasahero kung ang quarantine pass, hindi magyapon may quarantine pass karon? Depende na sa tricycle, Hindi pero ang quarantine pass, hindi niya pagdulaon? Gyapon na ya. Okay, good. Community quarantine gyapon mo. Okay, hindi kung magustuhan mo nga tanan kagway na quarantine pass, sigurado ni ang mga merkado sinidamo naman magkanto, bro. Bulobinta sa may quarantine pass, holders ang quarantine pass action art. Kahit hindi sila tanto mabundayan sa papangita sa sakyan. Correct. Okay na na. Sa iluan ta naman, business ang negosyo. Negosyo? Ang construction... Hindi, balikan ko ang salakyan, ha? Tricycle lang kag tricycad ang pwede. Yes, among gina. Okay. Okay. Construction works, construction projects, public or government man kon private, nga nag-untad magod sa ECQ, pwede na mapadayon. Kag ang mula pa maka-umpisa, pwede na nga maumpisahan. Habang
dapat sa mga hardware, mabukas man sila. Eh basi kung hindi man makapatayaw sa construction works, kung why sa mga materyales. Way kabaklan ka bilyang siminto karon ano mo na? Gani man nadula ding musik ng kakwanda, musik ding martilyo bla or bara. Hindi, ang lain sila ko may mag-construct da, irason niya, way man tabak lang kabilya, butangan talang ni kawayan ang hollow blocks sa tunga, ang tunga sa hollow blocks, bla, damo ko na nakita mo. Yes. Ina mga eskwelahan, gido, dito sa amon, kundi pa nga narusdak ang, kundi daan, naging man gawa mo, pero naglilitik, bala sa uligo, balang ginwasak ng dingding, way kabilya, ginliak nga kawayan ang ginbutang. Manang namo kinaligo sa mga hardware, ayo ya balang waya man kinatu mga hardware kapati depende man sa tagiya guro. Okay. Kung bukas okay din, kung mas maayo nga bukas operate ang mga hardware. Plus spare parts, spare parts business man sa art, ginayo man sa gov, nga pwede makabukas man sila. Okay. Spare parts, construction supply, pwede. Yes. Ano pa? Karan-an, restaurant. Restaurant? Pwede sila makabukas, pero take out lang yapon. Take out yapon. Good, good. Why isang dine-in? Why isang dine-in? Why isang dine-in? Amo na Action Art ang mga pagligot nga ginpalihag ni Governor Bong Lacson. May ga-text diyo, singati ang mga kuha niya, why? Motel? Ari, bigyan niya. Hindi pwede, yun ya. Oo. Ati, good, good. Makuha na sa matupahan sa non-essential. Non-essential do, hindi man yan necessary, no? Oo. Nga masulod ka na imo, kabalo ka na gin nga mo ni quarantine. Pero ini dapat with the strict implementation gapon sang quarantine rules and regulation. Oo. Oh. So ako na, sa kita, inaklaro lang ni Governor Lacson nga why niya masakop sa anunsyo niya Bacolod. ang syudad sa Bacolod. Okay. Depende na kung mayara sa separado nga announcement man ang bilang mga official sa Bacolod City. Tigaling nga mo ni bilang libugan ko, pero nasa kabankalan, no, kung mo gin desisyonan, pero ti kadamo di Action Marlon, tricycle mo. Oo, kag naga sinumbali lang, ti tanan isla dinalagan na karon sa dalan. At pwede sila guro, i-check na. Okay, number one, kung halimbawa, ang mga driver, dapat pala may secure man sila o kung may ara quarantine pass man ang magmaniho. Na, daw mo na, dason, kinanglan, suksok sila face mask eh. Yes, ang maganda na kita. Dalag sila alcohol. Oo. Okay. Boss. Ha? Ano kuno? Buwas kuno to? O, sige, supunan ta. Action firing line. Alas 8:24 na. Siling ni Dr. Julius Trilon, ko siya pa mangkuton, extend na lang ni mo, hindi kita maghatag kumpiyansa. Action Marlon? Yes. Ano to ang bal mo, buwas? Buwas, wala punta, base palang mayara sa opisyal gibala Action Art nga order. Ang draft sinabi? No, yes. Executive order naman ang guroy papanaog ni Vice Gov. Oo, ni Governor Lacson. Yes, kay halin sa enhance, kita panaog sa modified mo. Modified. From ACQ to MCQ. MCQ. Kaya na Action Art laban-laban masaad kung bala ang mga tricycle driver kinala magkuha pa sang nakaigo nga panugot or permits sa ila sa ding local government units. Okay. Or mayara sila sang kawilingon man nga quarantine pass. Mabalaan ka na, boss. Aha. Kaya may ara iya pila ka matricycle nga hindi siya taga-dra nga Banwa, pero dito siya gabiyahe na nga Banwa mo. Hindi, lain nga lugar ang ginaistaran. May ara na iba nga may tricycle sila, ang gabiyahe nila, taga-lain nga lugar to. Inaguro mo, i-consider pa na, no, dapat i-discuss. Kaya matravel na, kung makatusulod sa Banwa niya, mga biyahe naman ko to, may ginapabiyahe naman tuliwa to. Nan. May mga limitation, sigurado may mga limitation man sa ruta. Okay. Nila. So, laton ta nagali buwas, possibly. Yes.
Boss, nga daw kay Kaida Action Art. Ang presentation... Ano kinang main reason, Diriaw? Ano gikunong rason, by the way, ni isang mga mayors, nga kinanglanon maging nga i-MCQ? Kay Damo na sa mga tricycle drivers. Nga nagreklamo? Nagreklamo. Nga among labing apektado, subong. Okay. Aryo. Si Governor... Ano? Ari si Governor... Okay, do. Gayon trama ng ido mo report si imo daw? Gani. Taway di sa lugar subong na... ano ko nasa bayang ko rin. Sige be. Ari si Governor Bonglason. This morning, together with Vice Governor Jeffrey Ferrer and Congressman Albi Benitez, we had a consultative meeting with the local chief executives of Negros Occidental, and we had a very good attendance. All 31 of them were present, 9 of whom were represented. And basically, we talked about the present enhanced community quarantine and whether we should lift it up and move to a modified community quarantine. And it was agreed that we will continue with our ECQ up to April 30, but with a few changes. No? Starting April 2020, we will allow limited public transport, meaning to say tricycles will be allowed a maximum of 3 passengers with proper physical distancing. Tricycles will be allowed with only 1 passenger. This is to slowly allow this sector of operators or drivers so that they can start, earning an income. These drivers were one of the most hit because of ECQ. We all know that they are on a daily wage earner, and we felt that by allowing some sort of a normalcy, hopefully this will lead to a wider scope. No? So that was agreed, and we also allowed construction projects, whether it's government or private. And with regards to the curfew, we will leave it up to the LGUs to decide on what curfew they would like to impose in their respective LGUs. No? These are the adjustments or the changes that we will witness come April 20, and this only covers all LGUs under the jurisdiction of the provincial government. So, malasunod tigili sa mga schedule man halimbawa sa curfew, ara na yung tagsa ka mga LGU. Yes. Okay, dapat doon may curfew. Halimbawa, hindi lang probinsya, may mga liquor ban man. Oo. Na, siguro i-design nila na, kung ina iya, malakip yapon ng liquor ban, sige yun na iya, pila lang ka modification. Pagkabot sa April 20, depende sa mayor, local chief executives. Kaya ginakulbaan ko ni Action Marlon, okay man na siya mo. Ako kabalugi ko nga, at least medyo maayo ni ang giho na sang tao kung makabaton sang social amelioration program. May kwarta plus lang nga pwede gihoon. Bakal-bakal da. Pero tisling ko kung may laxity niya mo naman yung problema. No, kung basi iyawan naman ang mga taga-LGU ni control bla. Oo. Lunes ng adlaw. No? Lunes na di mo? Lunes na. Social amelioration program, banwa sa kanubaan. Ang isa, ang white na mabalaan, Action Marlon, kung sa border, yan ano, matabo kayo ng ligad to, kundi ang mga border area ni, kung hindi ginman niya mga pagkaon ang karga mo, nga maglabay ka man lang, hindi kayo niya pasudlon from oriental ka mo. Oo. Tiambot sinig sa modification, no matabo na ya? Mabalaan ta na Action Art sa official guide nga ko na. Official nga order na posible ipagwa ni Governor Bong Lacson. Okay. Pero hunta lang kay since nga report ni Kaina naton sa Facebook Live, sa programa naton, damo Action Art ang nagpati kay damo diyon naglaptang post blah nga
taran-taran sakop Bacolod City. Waay di madala ang Bacolod City. Duro yung maalam nga nag-obra man sa gulingon nila mo, nga mga report man. Gani. Kabalo ka naman sa advent, sumong sang kabalo ka ang technology na mabulig sa tao, pero kisa mo maning gahalit nga nagapakulba sa tao kung kapin pagid ang nag-share o why man gapaminsar kung anong ginashare niya. Ati mo kung resulta niya? Oo. So, kanaliti quarantine na, sige Japon, pero tigin, para buwan lang. Okay. Of April 30. Amaling report gikan sa Kapitolyo Provincial para sa Action Farming Line. Action na Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Now, ang bantayan tabuas kung magwa na gid ang official nga executive order ang nanging desisyon sa resulta sa meeting ang ginpatigayon. Pero kung pamatian mo yung kay Inas Dr. Julius Trillo, nang hambalin di gid tani dapat. Diya kay ang himuon ta sini, sigiyon tani ang ginapatuman subong nga enhance community quarantine kag mangin offensive kita. What does it mean? Kinanglan sila mangita kita. Ang contact tracing, amo pa ng isa ka pala mangkutan sa contact tracing. Out sa sining mga na-identify nga na-test sad to, nga before naging positive, antes gin test liwat kag nangin negative, dapat i-trace ni sino mga na-contact la, sino mga nakilala nila, sino ang mga kung sino dang possible nga nasa limuha nila nga pwede ba lang na-transferan o kung pwede ba lang ini sila ang nahawa sa ginatawag nga ining ginakabalakan ng COVID-19. Dati, galing ulaton lang na bala kung magwa na ang executive order ni Governor Lacson. Action Firing Line. Isuliton ko lang kay kadamo gidya bala alam sa social media naglagaw dayon, hindi niya bala lakip kag dalam Bacolod. May ato pa ito nagligan na explicar nga hindi bala share ang ato address niya Bacolod City, Negros Occidental at Ihuo, pero pamangkot nagabuto ka gobernador kung nagabakulod ka, siyempre wala. No, kay lain man ni siya. That is why ginatawag siya Lone District of Bacolod. No, capital city kita sa Negros, pero may ara iyasang kaugalingon na di. No, ang Bacolod City, di kita yalakip kag sakop sang probinsya as a whole kon sa politika nga aspito bla ang pagabalad tiya mo na nga dapat insindiyon taban kung kaysa ng iba na may insister pagit. Online sa Firing Line. Pero ari sa aton nga linya, Vice Mayor Elcid Familiaran ang chairman sa Interagency Task Force. Vice, maayong gabi si mo si Action Art. Action Art, maayong gabi sa aton tagpalamati. Salamat sa time. I don't know kung naka-attend ka kayo na sa meeting sa Maildios o kung na-invite ka mo dito kay ang probinsya April 20 expected may hara sang changes kuno do i-modified ang community quarantine, enhanced community quarantine ginapatigayon kag nanong effects ni Bacolod City. Why paninin niyo maistoryahan niya, Vice? Well, si Attorney Bayatan ang nag-attended to sa province kay kina Action Art nag-meeting kuya sa Kwan sa LTO, Highway Patrol Group, BPO, managers. Then, pagkahapon, session kita. Okay. And bago man lang ganun natapos ang meeting sa mga businessmen. So, that's true. I think may modification sila yasang ila enhanced community quarantine. So, I think na may i-allow na sila yung i-open ng mga businesses. And, iban nga kalabanan to yung kwan tao, source of income, tricycle, no? So, biyahe na to. Diriya si Mayor Beng, we will not take chances. Kabalo ka ang tanan ng COVID patients, diri nabutak sa aton mo. Gani man? Diba? So, mas, if they feel nga out of danger na to sila, then, tiilan na decision.
Pati tadi sa Bacolod, is may separate issue tadi. Ang tanan ng hospital nga COVID patient, ari diri, iti ang gila familia sinagagwa. In fact, sa regional hospital, iti gagwa na sila purchase ng mga needs nila. So I think si Mayor, even ang aton mga barangay captains, ang unanimous na ang decision, we will not take chances. So Yes. I hope nga maintindihan na isang aton mga negosyante man, in fact, okay man sila. Sila mismo hindi yan mag-take chances. So mga tricycle drivers tayo, hindi tadaya siling ambing nga daw, uy nga sila to yan, nagbiyahe kami wala. Lain ang sitwasyon tadi, ikumpara to sila. Iban gani nga towns to yan, cities, why gani nga PUM. Gani man. So wala man siyang may nag-travel sa ila. Ano na ang sitwasyon kay lain-lain man tadi. Oo, kagdi kapin pagid ko na to kaya sa pinakalayo nga mga lugar nga why naman gadaan sang bus nga means of nga salakyan nga pwede nga amuting magadagat travel makapauli to o makahalindis Bacolod makakadto to sa ila kun sige-sige malang nga way biyahe gyapon ti daw kalayo man nga makalabot pa to kamang ang virus sa ila. Correct na siya action at kung lang taon mong statistics so makasiling kang iban nga LGUs to very safe na wala laka man ang pamalay though reasonable man na para sa ila. Okay, so possibly why kamo ya sir schedule naman nga meeting sa interagency task force para istoryahan ini sa diri sa Bacolod? Yes sir. Well, before siguro mag-live sila, makonsulta kita. But ang aton malang interagency task force, ang ang membership, aradang kaap, aradang, ang more on sa Philippine Coast Guard kasi mayari tadi from Iloilo lapit lang. Ang LTO gani aranda. Provincial health ang ang DOH more sa members na daari di sa city government man kasi kung mo kung lang taon mong COVID niya things ang experts na din aton health authorities so ari man lang dire nag-meeting from time to time nga wala pa naging invite ang mga Bureau of Quarantine CAAP PPA, kaya daw hindi naman needed ang ila presence. But kung may mga changes, kung very important, kina-call na sila. Aha. Mayari di pala ba sa mangkot? Siningya pa sa amon, sir, kapin pagid kon may matravel na sila be, after sining modification nga basi tugutan ang private nga kaya way pa magkapagwa sang official na gid mo nga kung anong kaundan sa itong executive order possibly yung pagwa ni Governor Lacson, would it be possible nga kung may mag-traverse lang, kung maglabay lang sa Bacolod, di-allow na ito makalabay sa border? Gina-allow na yung action art. Galing kasi may mga tomorrow ganit nag-request committee sa kay Colonel Binyas, Colonel Pico, Colonel Viada, kadang tanantang check-up point commanders. Kaya daw interpretation, ilabalas ang EO 26 ni Mayo daw confusing. So, ara naman na may nagwa naman dahil sa news nga hindi na pag-i-allow magsuludi kung hindi ka taga-Bacolod. This is wrong. Oo, may mga statement or may mga advisory din ang ginatag ang kapulisan na doon. Na in conflict sa EO ni Mayor. So, tawag na lang ta meeting para ma-educate sila. Itagaan ko, nag-prepare na ko to sa copy sa EO kag ipamangkuton sila kung anong ilaway maintindihan na. Okay. At least. Okay, mga essentials na ginapang warningan nila, ginapangalangan. Which is wrong. So, damo-damo siyang reklamo mo nagurong taas BP ko bla kaya daw action art kuan mo gastos yung messages mo grabe no gakaubusan baterya nga kung ang duwa ka cellphone
Sang tawganay. Sang sabat lang. Although nga, hindi naman ang baso, ang kapulisan naton kay kapoy man na siguro. Okay. But ang kuan bala instruction nga naglabot sa ila, basi wala nila nakuha bala. Medyo tayo nga, gapangayo ko gani pasensya sa mga kuan na apektuhan. Nga ang intention yan ni Mayor is not that, hindi na mo, no? Okay. So, kabay pa, no nga mapaintindi na ni sila that include sa mga volunteers nila, no, nga nagabulig. Kaya kabalo ka, ginadayaw ko man ni sila kay sa tutuod lang, amo nang ginahimo nila, volunteer pangadaan, pero kapangisog sila nga makabulig pa sa aton gani gobyerno mo. Yes, correct na siya. Action art. Kasi dahil kwanta na gani naman sila schedule sa kwan bala. Swab, i-testingan niya kay ara kada frontliners. Gani. Ako gani, kung may available man lang kag damo man lang, but benti unahon tada ang gakinanlan, kung may sobra na dati, ako gusto man ko magpa-test. Correct. Para may peace of mind ta bala. Gani. Pero sumong, sir, ining ginagamit para sa swab test, why pang ini siyang panibag-o nga nag-abot sa aton diri sa Bacolod? Well, tiyan mo na ding, hindi may ari ito dito sa bong, may ara pa available na supply. Okay. While ini yan, yes, ang province, yung ginausar, kwan niya, random testing dasig ni siya. But ang iyab lang nga kwan, accuracy, kung isa may nakada positive or negative na kwan, results, positive, do plus minus bala. Daw 40% na ng accuracy, but then makapulig na ako, no? Ang aton yung ginausaran kapag padala pagyapon sa Iloilo. Amo ni ang the 2 days na iya daw kung na iya galing. Ang clinical kung niya sina tested ginabi. Efficiency sina accuracy niya 100%. So amo ni dia ang finance ni Mayor sa General Hospital naton. Okay. Na kung mahuman natin, drain na lang tamo siya. Aha. So hopefully nga makadugang kita siya na, sir, no? Kay silang Dr. Julius Drilon bla para ayon nga nag-interview ko sa imo, na-interview ko siya kay inaway lang dugay siling nga kinanglan mag-test kita nga mag-test diri sa Bacolod para nga may baluan tagid bla. Yes, correct na siya, Action Art. Hoping natin makontinue, masige-sige ning why na to disang positive kat kabalik ta sa normal pangabuhi. Okay. Sige. So madugang na kami simo, pero anong latest subong man? May mga nagalabot na nga result Vice from Iloilo? Well, may pending pa nga nagabot. Wala pa kaabot na. But then, ikwaon ko lang ng opportunity. Yes, Vice. Action Art nga ang aton balang nga gin-resolve to gina sa LTO kag Highway Patrol. So, ang sanggunian pang lungsod although nga may agreement na sa LTO kay Attorney Sacramento nga isuspend na ang pag-apprehend sa mga vehicles na gin-hire sa mga BPO companies naton. Okay. But then nagtasar kami yung resolution na address sa LTFRB sa regional office ng LTO na i-allow kami ang may list kami nga forward sa ila, list of vehicles na ginhayat sa BPOs. Pending sang ila approval sang ila special permit. So sa aton dira mga BPO siya, hindi na kamo mag-worry. Okay. May win-win solution na come up ang city government naton kag LTO. But si Mayor pagid personally nagtawag man sa kay RD and na-resolve naman na ang problema sa mga call center agents. Yes. How about sa latest data from CHO nga nabaton from regional office ang ang aton sa Health Department? Kumusta, sir? May mga record nga bago? Well, may dugang. Actually, nagdugang. Tadi kami ari kita POMs nga nag-abot from Cebu . Sila mga 15. But as of now, mga 100
plus na lang aton POMs. Okay. And wala naman kita sa positive. In fact, nag-negative na ning positive patient na ito nga pa sa hospital. Who is now recovering. Ang family sa mga POMs to positive panaton patients again ultra risk pala. Nag-negative na nito including them. But then ginasiguro gid may another swab naman na ginaabot. Then hopefully ma-lift na ang ultra risk sila panimalay. I see. Thank you, Gid. Anyway, Vice, salamat gid sa time ngayon mo sining ginhatag kag of course the effektibo man to galing ginimo naton nga pag regulate na gid sang quarantine pass kay kina do jutay tuod balang sa lakyan obserbahan ko. Yes, kaya ang purpose ni Mayor nga siguro bala. So the only way nga to be sure amo ni social distancing so the one man problema siguro kay tao maka-store man lang niya pagkaon niya 2 days. Maski wala ka ref, pwede man lang gani siguro na then wa ka naman. Okay. And so nami man niya kay for me effective ni siya katama ka suliton ko balik ta sa aton normal nga pagpangabuhi. On that note, Vice Mayor Elcid Familiaran, sir, salamat gid sa time. God bless. Thank you, Manaction Art, sa inyo da. Halong man, God bless. Action Firing Line. Vice Mayor Elcid Familiaran, at least, ang Bacolod diya para kay Vice, bisan si Mayor, din di mangguro magtugot ni nga magsunod kita nga may laxity, bala ilower nato ng aton guards, kay kabudlay at nagkakumpiyansa may kumakita mo ni may paganing kwentro mo ng zombie blayado kay kita mo na yan daw sa gudsod maglakat siling mo ba si zombie na sila gaglain tsuray ay kami kinadtan gurus liog na ko di nga bahin sa lawas siya iniya hindi mo makita kay ngiban nga pwede natapikan na sang COVID-19 asymptomatic meaning hindi mo makita siya nga may COVID-19 siya kay pasik man sa gyapon kay madala sa niya immune system. Pero pwede siya nga mangin career na nga pwede yan pasa sa imo. O nga mayo lang karon istorya no to si mo okay man siya why di siya guro COVID-19 igo kwentahon gali symptomatic siya tapos ang laway na nagalasik si imo to karon kag kun ninali nga matapikan ko kundi dako nga problema o sa bilog nga pamilya. Action Firing Line. Siling gani diri ni Libby Grace Alcansari, Action Art, may gabi kung madamo naman ang positive sa COVID-19 by April 20 sa Negros Occidental, ako na yan ni Governor Lacson ang sala nga na desisyon nila mag-relax ang ECQ. Tani hindi magsunod si Mayor Bing, kay si Vice Mayor Elcid, sa kay Gov Lacson, kag bangin strict pagid sa Bacolod City ang ECQ. Salamat gid sa imo Kay Juna Palier Soriano from Kuwait, Gatamios Tagamulubulo, kag Toto Ivan Bares Itabag. Pwede yung iban karon naman, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalatag palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian na muna.
sa sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw. Radio Philippine Standard Time, alas 8:57. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Ang ini nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwan sang Enervon C Tablet. Labanan ng virus by boosting your immune with Enervon C Tablet. More immunity, mas protektado. Action firing line. Grabing chimpota do ginahunos lang ko. Hingagawon ko lang kutob lang marabutan ko nga mga mensahe ginpadala nyo. Kay nung Ed Gulmatico may gabidra, o kay paring Ed Lumugdang kay Madam Karen, may gabidra Madam, may lang nga pag-monitor Salamat gid sa greetings. May gusto klaroon, sinong Ed, siling niya, Action Art Good PM, uli, pwede mo lang maklarify through action announcement kung ang number coding dapat tinisir sa plate number ka sa lakyan, last digit, or sa control number ka quarantine pass. Sa quarantine pass na siya nung Ed, no, ang ginabasihan. Action firing line. Ang control number, hindi niya sa plate number sa lakyan, para at least basing ibantod ka confuse mo nila. Manny Lokyas, good evening, si Art, dit ko lang, migo ko Robert Kagramela. Joy Gomez, niya Action Art, mabarato ang balaklon. Kay wala obra matao, pigado, imbis nga magbarato, nagmahal pagid like sang mga prutas, ang orange, kagamay niya tag 20. Tuod, no? Dapat may price freeze, ini-check talang inabala. Kapid dako, good evening, Action Art niya, tani dalang Bacolod ba? Josefina Locsin, Hinirato, good evening, Action Art. Salamat. Tani, matukiban ni Vice ang price ang balaklon sa market. Siyado nagid kamahal. Baulihi ko lang galing na kwano tani ipadangat tani bikag i-check talang ang price monitoring unit sa Bacolod. Ti kumusta paglibot nyo? Department of Agriculture ga-check makamuda sa mga ginabaligya. Action firing line. Kundiin pa nga ang tao pigado ga-reklamo nagid balda nagid way nagid kuno inugbakal ang iban. Mahal pa. Action firing line. Magdamo naman ang positive nabasa ko na ni gali kay na. Ray Tixon, kondolong, ginapasugtan kami pero kung sugat, hindi pwede. Ayaw mo na, tila yung gurong interpretation nila. May meeting, matukono si Vice sa ila. Action firing line. Galing way nagikot tayo mo, sa inyo palatuntunan ang firing line, temporaryo lang kita. Nga nagtalo sining palatuntunan, standby ka mo. Buwas ara na panumbalik sa action, Brian Moden. Action firing line. Why nakita panahon diri sa aton sining nga pagpangalagad ginupdan kita karon nagabi ni Action Elmar Madera sa technical side back up ta si Action Elry Dotilio. Sa ngalan ni Action Brian Morden. Ako naman Action Art Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita,
Una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!